balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Huling! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pilipinas! Happy Panyaga sa mga kaksontang ro pasandiay na nagapahuway-huway na sa sining udto. Liwat kitang magapangalagad sa inyo at tubtub kita sa Tagnalaunay Media sa pagdulong sa mabalita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Ang iban siniti mga ginikanan agapa kay na nagbulog tao bangod nga may klase ang mga kabataan ta, no? Ang iban sini online. Isa ka simana daw online, isa ka simana maklase in person sa eskwelahan mga kaaksyon daw mo nang ginapatigayon subong sang DepEd kag mga private schools diri sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon. Kamusta mga kaaksyon tang pamati sa mga kapurukan kag kabaranggayan? Welcome diri sa inyo sininga palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon sa oriental side nga nagapamati sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clan Antique. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Dalonta karon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters on standby na sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters karon dugay-dugay mga kaaksyon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay aton hibaloon mga empleyado sang City Hall kag Engineering Office sa syudad sang Cadiz ginpaydalom sa COVID-19 booster shots subong nga adlaw.
balita na karon dugay-dugay ni aksyon na Marlon Hinovia sa Bacolod City Government Center. Naman nga balita ni aksyon na Dale Salazar. Anom ka festival sites ginapreparar na para sa Mascara Festival 2022. Lapit na lang kagating iban sini gasigahom nga mangin talunsay lang ang pagpreparar sa Mascara Festival. Anom ka mga festival sites nimo? Bacolod City Public Plaza, Panad Park or Paglaom Sports Complex, ang NGC, din para Este Upper, dira sa Lakturan bla sa may likod sang Lopez Est, sa iyasang isa ka subdivision, mga kaaksyon mayara man dira. Plus man ining ang laksyon do negative na, no? Daway ang laksyon scheduled, pero dalayon pa man nga ginaplastar nila. Basta anom ni ka mga festival sites karon dugay-dugay aton hibaloon we aksyon Dale Salazar parte sini mga kaaksyon. Sa balita naman sa Bacolod City Police Office, update sa autopsy kag investigasyon sang ginpatay lang nga commercial sex workers sa barangay Alihis, tinalikdan nga si Mana. Ano nang dalagan sang investigasyon sa mga kapulisan tagagiho manayhan, galakat manayhan ang investigasyon aton hibaloon karon dugay-dugay. Balita sa Nukpoy, balita na aksyon na John Diaz guidelines sa pagsuksok sang face mask i-align sang NOPO or NOCPO sa executive order ni Gob Lacson. Lalaki nga katulog sa Kubo, ginhatok-hatok sang labo sang isa katapasiro sa Banwa sang Hinigaran, biktima dead on the spot. Sa patrol nga balita ni aksyon Alvin Graba. Coast Guard Western Visayas nagpatigayon sang marine investigation sa kaso ni Enriquito Magwad Jr. Otro maning klase sang head ni sang Philippine Coast Guard sa Bacolod kag Negros Occidental ining si Mercurio bladaway gid animo nga klase ka hepe ni sang Philippine Coast Guard mo. Mas maayo guro nga mag-transfer ka na lang sa iba nga lugar, sir, no? Kontra nga ang media, para sang example itong natabo sang Sabado, nga ginasigahom mo nga ang Philippine Coast Guard among ma-issue sang statement pero ang natabo ya sa lisa ka panagos kwarto niya. Klase ka head na di nga ginbutang sa Philippine Coast Guard na diya sa Bacolod kag Negros Occidental nga kung kinanglanon kay ti kamo man lang ang authority kung party kadagatan ang mahambal sini. Alang-alang man karon nga maghambal ang iban nga tawo na kundi si Mercurio ang chief sang Philippine Coast Guard. Sino ning ngalan ni Mercurio ni kay ipasa tanibla sa mga kakilala tang Coast Guard dito sa sa Iloilo, no? Parang ay nano nga salita ni ka atipan niya si Mercurio nga way man kalabot-labot ya sa sitwasyon. Nagpagwa ka sang statement mo atong nalumos sa Cadiz, sa Sipalay atong duha ka gwardiya nga nalumos. Nagpagwa ka sang statement mo way gini kapuslanan ni si Mercurio. Angay ni siya itapok to sa iban nga mga lugar dito sa ipabutang inang way bala sang matokre siya, way kunanong ma-interview bala siya, ibutang to siya sa mga kalayuan katama bala nga mga lugar para para madudla maning nanuning kabudlay kung hindi lang sala ni hambalon nga animal kagid mo. Galing kay sala gid, dapat sir, kung anong statement mo, kag kung nahadlok ka, nga magbuya sang mga tinaga, or way ka man guro mahadlok ka, base natahap ka lang, maghaboy sa mga tinaga, butang ka na spokesman, no? Kasimple lang na, inang tagpamaba mo bala,
sa Philippine Coast Guard kay bilog ni nga Negros Bacolod sakop yan eh. Oh, ti karon kun way ka malang datag pamaba, anong kwaon sang tawo sa imo man? Anong hangpon sang mga katapos ang media sa imo as leader sang Philippine Coast Guard? Na anong klase ni si Mercurio nga kadugay na ni sang pila na kabulan ni nga pagpungko mo sa Bacolod, way kagidya katikab sang baba mo? Pating mga Coast Guard station ni daw na panglabihan ang baba kay ti daw mando guro sang Coast Guard station commander nila eh. Pungko ka man da Coast Guard station commander kung way ka na kung way ka na himuon pa-assign ka na lang sa iban nga mga units, no? Para importante nga maka-perform ka sang duty mo without pamaba. Kaya sino man lang pakigangutan namon man, hindi man na maghalambal ang mga tao mo dira. Kaya ginlabihan mo, pero kung may spokesman ka, nga ginbutang dira sa Bacolod kag Negros Occidental Station, mas nami gid sir, Mercurio, kahangop ka, kinsindi ka? Basiway ka kinsindi, sir? Pa-insindihon ta ikaw kung anong obligasyon mo. Kaya balo ko ka-insindi ka sang obligasyon mo sa katauhan diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Di kung way ka man lang mahimo nga mag-release sang information like sining natabo nga naglumpat ang isa ka tawo sa dagat, sino man nabing pambalo namon nga katapo sang media kay ikaw lang dapat ang authorize na mo si Major Mercurio o Major lang ni sa Major problem gini sa subong, no? Kay after sang program ta, pakigangutan ta, ang mga kakilala ta, kung balain sakto ning nahimo, yan, no? Nga hindi mag-release sang information, wala sang pagtikab sang babaya, nga daw ginkiputan sang bagis ang iya sining nga baba, nga hindi magambal. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ano niya si Mercurio, yung klase sang chief sang Philippine Coast Guard man? Dapat once in a while tikab ka man sir kay basi ko matamaan bla kakipot ang baba mo na kag ti magaslom ang imo sining nga laway munang pinakapunto dira sir, no? Kabayon ta nga ang iban dira nga mga kagrupo mong Philippine Coast Guard kag ang tagpamaba mo nga ginbutang dira but kung may ginbutang ni sa nga tagpamaba di kay bisan tagpamaba ya gani daw ga lisi-lisiman kung anong sabton ay klase ka Philippine Coast Guard panitawgon ang chief sang Bacolod. Pwera lang yan sa mga mayo ha. Kay damo man ta kilala nga Philippine Coast Guard head mga kaksyon sa pila ka mga lugar diri sa probinsya sa Western Visayas daw kaayo man lang pero ini sa iya daw kasulumpaan nga klase sang head sang Philippine Coast Guard Bacolod Station. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Di pa English ka pa, ipakaon ko na karon ng English mo na karon. Kabudlay si mo, pakigangutan, di pa English ka pa. Ano karon kung English pukin ka? Nahuya kami? Hindi man kami magtalang-talang siguro ka pamangkot sa imo na. Amuning budlay galing kay Mercurio, nga chief sang Philippine Coast Guard, kay na wala kinsinde. Way sa kangop sang iya obligasyon. Or maybe, nahuya lang sa. Pero ti simple, kung nahuya ka, magatubang sa mga katapos ang media, designate ka sang spokesperson mo para nga hindi ka na mabudlayan pa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sino ganinang first name ni Mercurio? Action Alvin? Action Alvin, sino ganinang first name ni Mercurio na? Edison? Hindi na yagli, no? Lain na ya, dumayo na si Edison. Sino ganinang first name niya? Ni Mercurio? Mercurio Abap? Si Abap Mercurio, ayo. Ay kabudlay nga klase katao ni si Mercurio ni sa Philippine Coast Guard. Amo pa nang butang kadira? Tani, kay part na sang obra mo. For example, may mga tabo sa area mo, talagsama lang ni. Kag kung may mga special nga occasions,
nga need namo ng information kag need sang pumuluyo sa Bacolod kag Negros Occidental from the Coast Guard, dapat ikaw gid ang nagapamaba da. Kay wala ka spokesperson nga ginassign dira nga magatubang sa mga katapos ang media kag maghimo sang nagakaigo nga pagtamod sa mga concern sa mga pumuluyo. Nagbutang ka man lang da, ikaw dang nagpungko, way ka man lang sang mihura, nagano ka naman? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, nanong klase si Mercurio, nano ng first name ni Action Alvin, klaruha, base kung hindi na first name niya ha, base kung ano ng first name niya, si Joe Tay Buhok, Adjo Lovis Mercurio, amo na sa, si Joe Lovis Mercurio. Ay, perti ka nami sa ngalan mo daw. Pamatyagan ko si mo do na arikis kaya imo iya mangkuton. Kung naarikis mo, naarikis ka, butang ka na sang isa ka tawo nga kay balo palayag ho sang information. Sino man abing source namon sinasang information? Kay mga tao mo ginliabihan kagang part ina sang inyo sining nga obra mo ang pag-release sang nagakaigo nga information para mabalaan sang concerned parties. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Karonan ko lang na padugangan tanak karona ang para kay Jolovis Mercurio. Ang chief sang Philippine Coast Guard bala diri sa Bacolod kag Negros Occidental, no? Sa SART naman nga balita, igabalita ni Action Art Tayhupon, mga balaligyaan bala nga naghatag sang diskwento para sa mga school supplies, ginpasalamatan sang DTI monitoring nagapadayon. Sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, igabalita ni Action Roger Gotib, 59 anyos nga lalaki gindako po bangod sa kaso nga illegal gambling nga nagapataya sang STL bla. Sa balita naman kay Action Nelson Patiño sa San Carlos City, 4 ka mga suspect na dakpan sa akto nga nagahupot sang illegal nga droga kag armas lutang sa siyudad sang San Carlos. Sa balita naman kay Action VG Apasible sa Banwa sang Pontevedra, isa ka lalaki pilason matapos nahulogo sa iya ginamanihong motorsiklo kagabi sa Banwa sang Pontevedra. Biktima yara sa impluensya sa makaulubog nga ilimnon. Sa balita nasyonal, kaso sang COVID-19 sa National Capital Region, liwat nga nagsaka suno sa Okta. DICT ginkonfirma nga mga international syndicate ang involvado sa phishing kag tax scam. Phishing and tax scam. Kamara posible subong nga si Manay pagwa ng resulta sang ila investigasyon angot sa illegal nga importasyon sang kalamay. Kag ginaduso nga dugang nga buhis sa junk food kag matamis nga ilimnon ginapaboran sa mga ginikanan kag estudyante. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:03 ang aton oras. Sige, samtang nagapamati na kamo, padala kamo, i-like lang lihog ang aton sining Facebook page, no? I-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page. Tapos ipadala ang inyo sining mga mensahe kay Terahon Taina Dugay-Dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligin ang mga kaksyon na standby, manumbalik kita sa Diligid Lamang Madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito. Ayos! Sige, manamyaw tanay sa mga kaksyon tang pamati sa sining udto. Mala nga pagpamati kay Angela gayon Dato Castillo,
Gian Resicio, Ray Flores Marioga, Milili Oligo, Ana Sinoro, may lang pamati, no? Importante wala galukso. Kay kung maglukso, te lain na nga bagay, no? Clover Aguirre, sa kay Elizabeth Gabala, Maya Salmurin, Cesar Paunal, Liberty Benitin Obaldo, May Acuesa, Marte Artesano, sa kay Edgardo Suarez, and Humalumina kay Jeneline Paradero Navales, Jawari Piojo, Emilia Hiponia, Arlene Libre Villanueva, and Aprek Mandioya, kay Diding Alojamento, Cristian Bea Dalisay, Robe L. Martinez, Nolfo Dormentes, no? And salamat gid sa iban pa naton nga mga kaksyon, no? Dali lang kay mangita tadi na isang iban pang way tamyaw bla. Diding Alojamento, malang pamati kay Bimbim Dice or Dasi, no? Malang pamati Bimbim Dazi. Lorna Diligencia from Cadiz, kay Madam Lorna Diligencia. Rolna Linicor, Russell Alijo, Jimmy D. Makawili, and Rebecca Tolosa, no? Malang pamati. Likewise kay Rona Rehida Traba, salamat gid kay Meya Salmorin Cesar Paunal from Barangay Makagahay, no? Okay, thank you gid. Kay Jeneline Paradero Navales, no? Ask lang ko if magbantay sa ospital sang San Carlos need pa sang swab test. Kung na mo nang padugi sang hospital, way gitami mo, no? Kung need ang swab test kung magbantay sa ospital. May ara ospital man nga gina-consider kung ano man ang patakaran basta daw hospital do mo ginang requirements eh. Star Mayo may lang pamati basi nagakadlock siya mag-open sang iyang mouth mo gid eh. Nadlock gid siya na may luputan sang tinapay guro na. Melvin Piñafel, no? Okay, Ron Omadhay. Okay. Jolie Militado Patrimonio. Basi Otodila ni Mercurio. Gani man. OTTJ Iderica Fort. Salamat gid. Robel Martinez. Thank you gid tamyaw lang si Efren happy 72nd birthday, no? Efren Martinez. Okay. Dali lang, no? Kaya iban pa naton nga mga kakso, no? Sige. Tag-isa lang balang greetings para matatapan tatanan. Di kay sige-sige man si Ana Sinuro kapila na ni Hambalon pero sige man gyapon. Tag-isa lang balaan, no? Kung nato sa piyak, dito ka man sa piyak. Kung direk ka man. Nanugid bala? Anugid bala, sister? Bo sister. Stingray di Castle Kyle, no? Mahayo pa si Stingray. Salamat gid Stingray. Ayos kay Teresita Batik Suela, no? May lang pamati sa Batik Insuela family. Kay Madam Georgia Gargasiran, no? Salamat gid Madam Georgia Gargasiran. Okay, Idilaw, salamat gid kay Nana Isabel. Kay Boyko Saddam Hussein. Ay, porti si Boyko Saddam Hussein, ha? Salamat gid, Thank you gid. Sige, dali ginang standby mga kaaksyon. Manong balik kita sa dili ginamang madugay.
Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik na diri sa ato sining pangalaga Dakson Radio Philippine Standard Time las 12:12 na nga oras 12 na mga kaaksyon, no? 104 days na lang before pa man mag Christmas Day kag 111 days before pa man mag New Year's Day, no? Mag 2023, no? Sige. Ayos, kantuan tanay, daligid lang aksyon Alvin Graba, standby anay, live extension coffee mix anay kita, no? Or ining ginatawag nga. Kantuan taning balita na aksyon Alvin Graba sa patrol ni may kang tanan sa Coast Guard Western Visayas nagpatigayon sa marine investigation angot sa kaso blan Enriquito Magwad Jr. atong naglumpat bla sa isa ka Roro vessels mga kaaksyon padulong diri sa syudad sang Bacolod. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, ginahulat na lamang karon sa Philippine Coast Guard sa Western Visayas. Ining marine protest sang kapitan sang barko sang Our Lady of the Philippines 1 under ini Aksyon Rex sa Montenegro Shipping Lines. Ang marine protest Aksyon Rex sunod diri kay Captain no kung rather Commander Johnson Benamin ang operations officer sa Philippine Coast Guard Regional Office 6. Ang marine protest daw kaangay bala Action Rex ang blatter
pero ini provided ka notaryo. Dapat ang mamabatan ini si Mercurio, pero si Mercurio daw ginsipira ng babaya. Base siguro medya shy siya, no? Medya siya man. Uh-huh. Ka kuan gidya ka di man bulayog no. Daw ka kuan gidya daw kalang-alang gidya magsabat sa katapos ang media. Ay ka pamangkot gani? Ha? Ano naman? Islan? Gani sa no sa islan hindi na tayo magulat pa. Dapat Oo. kitang taga Bacolod kag Negros ang kinanglan naton yang inang may pamaba like for example sino ganitong interview mo ni? Commander Johnson Benamin. Si Commander Johnson Binamin katulad na sila mo nang dapat ibutang di ka may para may puslon man ikaw kay kun si Mercurio ni way ka gini puslon nga klase ka tawo ni. Ibot gani ko Action Rex. Natingala bang gani ko, no? Umpisa sa pagpungko sini. Wala gidya sang media may nagka-interview sa iya. Do kaisa lang guro si Action Jan. Oo, si Atong Action una Jan. gid nga pag kuan niya bla pagpungko ya. Oo, pero Dason to why na? Why na bisan spokesperson why na tanana? Ba't kung Atugan. harapan ng ang iban nga Philippine Coast Guard di taman ibabasol kay tigin manduan isla gurong hindi magpamaba mo. correct action na Rex kunti ang kuan ang ila sining official gidya ang dapat maghambal. Kag amo man gani ni ang ginambal man gani sa iban nga mga Coast Bisan Guard. si Migo ta kampaner daw do ginlabihan ng babaya. Si Campaner Action na Rex that time hindi pa siya makahatag sa statement kay nagistorya kami man kay namo kay nasa nga aga hindi siya makahatag insigida sa statement kay way pa man nagpatigayon sa investigation Action Rex although naintindihan ta siya no Tipo siyang chief da sang Philippine Coast Guard dapat iyan na da. Oo kay ara man na sa Britco Arada sa brid ko da pagdungkada mabalaan niya na dayon nga way tos la nagpangusisa gintulok lang to nila. Na ano nga sitwasyon na natong ginlabihan man siya. Kay daw pinana ka kwan way nasa makapamaba di sa ato sadto daw pag-isa mo lang katawa ganito sa iya daw ka okay man sa iya. Oo ara dayon Ara dayon pero subong daw wala dayon. Di mo maintindihan. Oo Mayo na lang ning sa mga Coast Guard naton nga mga kilala ho dito sa regional na lang bla. tingala man gani ko action na Rex sa mga iban nga mga commander nga nag-agi diriya sa Bacolod. O do ko okay man. Kapos lang, Librilla, hapos lang kayo. Si Benjamin, mahapos lang kayo. Ang iban pa to, pero pagkabot diriya kay, anong pangalan? Si Jolubes? Si Jose Si Jose. si Lovis Mercurio. Buto na Lovis pa ni sa iya. Gani man, tingala ko nga daw hindi gidya katilaw man ko da, 3 ko ka beses. Tag isa ka oras nga hulat mo. Pagka magambal daya dayon, may May katuan kun pa siya. mga private ni sila nga mga institusyon kay okay gid na maintindihan ta na mo. Correct. Pero public ni sila mo kag sa gobyerno sila sinong kapakaon sila haw? Sakto gid na. Sa prangkang istorya, hindi man gobyerno nagapakaon na sa iya. Kundi halin man na sa aton. Correct, action na Rex, no? In fact, Kung wala ni dagat, kung may puro na ni Taytay tanan, way naslaw brahon da. Kag mag-sitting pretty na lang. Oo. Ay, sitting pretty ganito Aton, naglikas. hindi man na permi nga may Coast Guard nga balita. Eksakto na action na Rex. Once in a while man lang ni katulad sining may natabo, ang Kwaresma, ang ano na ganina, Disyembre plus ining maskara. Oo. Kaya may mga pangayaw mo, may masakay sa Ruro, may masakay sa Pascraft da. Sinabi ng interviewon ta, like for example, ang nalumo sa Cadiz, atong 4 ang patay. Nakapagwa to information. Kung lato magpagwang Philippine Coast Guard sa Cadiz, way man ta information nga makuha to. Eksakto na action na Rex. Magidya, even nga isa ka Ang tinaga. sa Sipala itong 2 ka gwardya tong napatay itong isa to. Man. Anong kay siya na to ang Philippine Coast Guard Station Commander? Why man to? Ano pa gani? Damo kaso nga why gid wala gid si Mercurio. Amo nang ginpabangkot ko ganito sa kakilala ko. Sabat sang kakilala Amat ko. mo yung pahulaton mo yung midyaya 2 ka oras, 1 ka oras sa imo station. Ang midyaya pwede mo lang ma-entertain na. O dasig na ka mo anong pamangkot nyo sa kuon tani.
Pwede O magkali ti ma'am. sa 15 minutos guro nga pamangkutanon da si mo pwede na kalargang media kay may ara man sila ya follow upon yang iban mo. Correct, action na Rex, no? Amo na ang isa sa mga ginaistoryahan man sang iban Kung pa nga natamaran si Mercurio, akong gani nga advice sa iya, butang da siya sang tagpamaba ya bla spokesperson niya. Oo, Total English speaking man siya, spokesperson mo sir. Butang kada. Ako may balitang Philippine Coast Guard, Bacolod kag Negros Occidental area, siyang matipan na lang sa katapo sang media. Dugay ka nasali ka kwanda ka laday-laday. dumduman ko pa ganito kung alang-alang ang commander, may deputy man siya mo. Oo, amo na dapat deputy kag ang commander ya mag hatag information da. Oo. Alang-alang na karon magpinalagpat lang daw. Although nga makaya man ang obra nila sang mga katapos ang media galing iti ang need ta mga authorized person bla. Ang official gid nga statement halin sa concerned agency. Correct. Iagid na yan dapat kag iyan ni obligasyon. Basta kung way ka ginasulduhan sang tawo, hindi ka sa gobyerno, way kami deber nga magpangakig sa imo Pero ara ka sa gobyerno mo, ginasulduhan ka namon. Kami nga sweldo sa imo para nga ara ka ta sa pwesto mo, Mercurio. Pa-actionan ta sa liwat. Ano ka bati na siya? Mugani man isa pa nakatakong pamangkot action Rex. But anyway, amo na lang ni action na Rex ang ginahulat karon sa Philippine Coast Guard ini nga marine protest nagikan sa kapitan sa Our Lady of the Philippines 1 under sa Montenegro Shipping Lines antes pa padayon sa investigasyon ang mga katapos ng Philippine Coast Guard. But ginpahayag man din ni Commander Johnson Benamin nga bisan way pa ni ginatawag nila action Rex ang marine protest nagpatigayo na sa initial investigation ang Philippine Coast Guard ini base sa pahayag sa operations officer sa si Johnson Benamin kay ang ila diri initial diri action Rex man overboard bunsing ganon ang ini insidente na tabo within sa vicinity water sa Bredco Port 3.1 nautical miles bunsing ganon action Rex mga 3.1 times 1.08 mo so mga 5.5 kilometers ang distansya from Bredco Port action Rex sa diin sa initial ginaligar nga naglumpat sa barko ang ining napatay nga si Enriquito Magwad Jr. Nawadugang pagida diri action Rex ni Benjamin nga sa karon gahulat pa sila sa dugang pagid nga marine investigation sa nagikan man sa grupo diri ni Mercurio agud makapagwa man sila sa dugang pagid kay may hindi nila hindi malikawan action Rex nga suno sa iya nga hindi nagakatabo on the part especially sa sining natabo nga paglumpat sa nga biktima pero suno sa ila naggilayon nga nagapatigayon gid ang mga personnel o crew sa Montenegro Shipping Lines matapos ginaligar nga naglumpat ining biktima sa diin trained man ni sila sang nakuha o kung na pull out and gikan sa tubig aksyon na Rex o sa tubig sa dagat. Pero tayo naglumpat gid man to? Ginaligar naglumpat pero yun pamangkot ko siya Anong sa isang pamilya ni? Ang pamilya ni Action Rex, hindi kay nagpatulong kami ni Action Nani dito sa area sa Nganumanan. This time, hindi pa sila makahatag sa investigation. In fact, nagpakig-angot manggani kita diri man sa area sa Bredco Port para makakuha kita because we have the information. May ginbiling nga number ang iya sining live-in partner Action Rex. In fact, nakakuha man kita sa number pero alang-alang kag hindi pa ka unattended bala ang number sinisang Upod ni sila sa live-in partner ya? Negative. Why sila nag-upod action rest nag-isahanon allegedly? Ining Din siya nagalin niya? Din siya nagalin? Si Enriquito Magwan. Halin siya sa may area action na Rex sa Tabok Pakadto diri particular. Pakadto diri alauna sang hapon naghalin. Action nagalin sa Dumangas? Iloilo
Iloilo, Dumangas, Iloilo, padulong dari Contani, action Rex, sa natabuong insidente mga alas 3 pasado, manong alas 4 na, action Rex. Pero again, suro sa iya, kag again, pamangkot naman si Mercurio, kung Mercurio. Mercurio mo do, ay si dulong si Benjamin. Mercurio. Dasig lang dumdumo, no? Kung pasay makapa-interview na siya, hapos lang dumdumo ng pangalan niya, no? Interview man. Munang English speaking siya nga daan, interviewon mo. Gani. Daw pa matyaga ko doon na tawo sa California. Ginsa gani, Isugatay na si Nixon taho katilaw na siya mo. Amo! Wala tong reaction Rex kay ongoing pa man ang investigation kag makapagawa pa siyang official another statement ang katapos ang Philippine Coast Guard. Ari ang initial nga pahayag diri ni Commander Johnson Benjamin. Story of Indrikin Tumagwat. Anong nga barko ang insakyan, sir? Yaka TriStar. Ang barko alin sa Dumangas. Travel time barko from Dumangas to Fresco is around 2 hours. 3 miles. Lapit na lang na. Siguro it will take siguro ang barko kung 3 miles around mga 10-15 minutes na lang na. Ungod niya ang paglumpat, sir, o maybe may nakakita man sa iya? Wala na kabalo kung bungod niya or na-accident siya. But eventually, may nagpabalo lang na may nahulog man overboard. So, man overboard procedure, ang barko to recover. Immediately na ginabuyan na sa any floating object o like life ring. Balan mo ang Coast Guard, sir, drills na namo ng mga barko mo sa safety inspection lang. From time to time, ang mga barko ga-drills na sila sa man overboard drill, fire drill. So, that time, well prepared naman ang mga crews ng barko natin. Permit na sila ga-drill. So, immediately na-recover na nila ang victim. But fortunately, unconscious na siya. And then, they try to revive but to no avail. More or less, mga pila ka minuto, sir, ang rescue operation. Immediately pagkakita siya, ginabuyan dahil sa life break. Nag-maneuver man ang kapitan and then he was really recovered. Unconscious na siya at that time. So, unconscious gikan sa pagkahulog niya. We don't know kung pagkahulog niya or basta na-recover sa unconscious na procedure sila sa man overboard. Pag may na-recover, i-revive nila. Kaya nga ito na mga crew nato sa barko, train man na sila sa basic life support mo, first aid, firefighting, and other evolution sa barko. Ano ang tikang karon sa Philippine Coast Guard bahin sini, sir? As usual, we do conduct pre-departure inspection and all safety requirements ng vessel. We don't know really the state of mental health ng victim. You know naman, basi damo yung problema and then hindi natin mabalagit lang. Anyway, ang mumala na nagagawa sa investigation natin, we conducted also inquiries sa iyang kalipin partner. Dugay naman silang away nagkita na. Then we really don't know the mental state ng victim. Accordingly sa mga witnesses, naglumpat lang din siya. So na Rex ang kabahin sang pahayag ni Commander Johnson Benjamin. Report sa patrol ginadulong sa Diyos ang life extension vitamin D3. Si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat din Aksyon na Alvin Graba. Balita sa Patrol. Aksyon Dale Salazar, standby. May koneksyon sa mahigkong kolon ng manubo nga immunity rason madap.
dahil nasa tamang serbisyo. Kantuan tanay balita ni Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center ni may kang tanan sa anom ka festival sites ginapreparar na para sa Mascara Festival 2022. Yari ang kaunan sang balita ni Action Dale Salazar. Action Dale. Din siya. Way siguro sa Special Com sa handset sa Special Com sa Action Dale. Yes, Action Rex. Damo sang opsyon ng aton sining mga turista kag Bacolod noon nga lagawan para sa Mascara Festival 2022 kasunod kami area sang anom tanan ka mga festival sites Action Rex nga pwede kadtuan sang mga bisita. So kay nasang aga diri sa bayan sa Bacolod City Government Center Action Rex ginapahayag diri ni Attorney Pinky Mirano Campo ang festival director kang nagasurvey man nga presidente sang Bacolod Yuhum Foundation. Amo na siyang organizer sang Mascara 2022 nga according diri sa iya ginaprepara siya karon ng anong tanan ka mga lugar like ang Bacolod City Government Center, ang Dalan Lacson, ang Baywalk Action Rex, ang Panad Park, and then any additional ang Upper East Avenue sang Mega World Action Rex. May pila ka mga changes sa mga aktibidad sang Mascara Festival like ang pagpatigayon ng Action Rex sang electric mascara nga sadto ginapatigayon dira sa may Dalan Lacson pero subong 2022 ini siya ang patigayon nun diri sa may Upper East Avenue Action Rex dira parada. Ang mga electric mascara dancers kagini sila ang maga-perform diri sa may Bacolod City Government Center. So according diri kay Attorney Pinky, according diri sa Action Rex diri sa Upper East Avenue damo man sa mga competition nga ginpreparar ang organizer ang archery competition, dog walk, assembly point para sa Unity Riders nationwide. Ini siya motor circuit race, mga banda, K-pop event kag iban pa. Ug ang Action Rex hindi ni siya simultaneous nga magabukas ang tanan nga mga festival sites kundi may ara gid lamang sang specific na schedule like sa bahin sang Panaad Park and Stadium October 10 to 16 Action Rex ang operation dira sa may lugar, and then sa may Dalan Lacson October 21 to 23 amon dira siya lang Lacson gali daw tatlo guan niya tatlo kadlaw kay 23 namo na siya ang schedule dira sa may Dalan Lacson. Ito mo na siya makabig nga highlight sang sini nga kahiwatan, So ang earlier report naton confirmed naman nga sa Paglaom Sports Complex ang arena dance competition para sa 17 tanan ka mga magapasakop nga mga barangays nga makabatol ni sila sang 500,000 pesos kada barangay sang subsidy Action Rex. And then according to Attorney Ocampo, gina-review pa man nila ang traffic plan Action Rex para at least planado bala pag ma-inform ano ang to ganing nga publiko. mga areang propose or laban-laban nga muning sayuhan tong apat ka anom ka festival sites sa Action Dale? Amo na siya ang Bacolod Public Plaza, Bacolod Government Center, ikatatlo ang Baywalk, dribla sa may Bread to Action Rex pagabuksan, nag-operate man. And then amo na siya ang Upper East, and then Panaad kag Dalan Lacson, Kaya amo nga mga lugar ang Upper East amo nang sa likod asang Lupwes, Upper East. Yes, amo na siya Action Rex ang Dalan di bala nga isa ka kilometro nga may laktod na da. Ang lalakturan halin from circumferential lapos kato sa may Lopez High na Action Rex or from Lopez High na lapos rin sa may Dalan circumferential. Actually lagba ang Dalan lapad Action Rex, mga 8 lane ini siya pero 6 lane diri ang ginagyan sa mga motorista nga diri na masamay naga-shortcut para hindi makasol sa trapiko diri sa may east na portion sang syudad sang Bacolod Action Rex. So amo ni siya ang pila ka mga development regarding sang Mascara event kay sa area sang street dance gin-mention din ni Attorney Ocampo nga from Rizal Oxin Action Rex sa may RCBC Bank. Dira mag-umpisa ang mga mascara dancers sa street dance competition. Amo na siya sa 1 p.m. Amo na siya ang assembly time dira sa area sang Rizal Locsin
16, no, sa may tubangan sa RCBC Bank, magapanaog gini sa may Araneta, maliko sa may Gatuslaw, sa may Halandumon Tower, and then turn right sa may Dalan Gonzaga, turn left sa Dalan Araneta, kag magatapos Action Rex sa may NOHS nga Eskulahan, and then ma-proceed ining mga dancers sa may Paglaom Sports Complex para sa arena competition. Pamatian nato ang presidente sa Bacolod Youth Foundation kag ang festival director nga si Attorney Pinky Merano Ocampo. Attorney, how many festival sites so far sa Bilog nga Maskara sa Bacolod? For October 1 to 23, we have Plaza and GC, and then we have an accredited site, that's the Baywalk area. And then on the second week, we added Mega World Upper East and the Panaad area. And then for the last, that's the Lacson. That's going to be on October 21 to 23. So we have six. Yes, we have six. Anong ipatangan sa Mega World? Mega World, we have different activities there. The archery will be there. We also have the dog walk. Unity Riders will also assemble in that place. And then we have the motor circuit race. We also have different bands, gatherings also of mga Volkswagen na group. They will display their vintage cars there. And then we have the K-pop. K-pop will also be in Mega World. Expecting mga 1,000 plus pa na ang mga mag-join. Pila na ka-tribes ganito sa groups for the street dance, we have 17 barangays joining. And for our electric mascara, we have 13. So that's 2 days, no? Yes. For the electric mascara, that's going to be on October 23. That's going to be in Mega World Upper East. And then they will parade here to NGC. It's not going to be in Lacson anymore because of the crowd, and maybe we'll have VIPs coming. So para sure na lang and hindi ta mag-hamper man sa traffic naton. So we decided to have it na lang in Upper East, but this lapit na lang going to portion NGC. din lamang sa tingog sang presidente sa Bacolod Youth Foundation si Attorney Pinky Merano Ocampo. So mo to yung explanation nga para hindi man magtugas sa tuman ka traffic dira sa may Dalan Lacson. So electric mascara diri sa bahin sang Upper East Avenue, and then sa street dance competition kagarina sa bahin naman sang Paglaom Sports Complex. Pero ang plaza still may mga booth man dahil sige hapon, mga kiosko nga sige-sige nga siling operation during sang Mascara Festival 2022 from October 1 to October 23, 2022. Mga update, kabalita-gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action yo. Action Dave Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, standbyan ay sa balita gikan si Aksyon na Marlon Hinubia, standbyan ay sa Kapitolyo Provincial, mga kaaksyon. No? Aryo, para sa mga kaaksyon tabala, gina problema mo bala ang mataas nga
Sang Cadiz ginpaydalom sa COVID-19 booster shots subong adlaw. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Marlon Hinovi. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa subong adlaw amo ning pagasugod sang isa ka semana nga pag-inganyo. Actually doon di man ni silang ginapilit gid. Voluntary lamang ni ang mga government officials kag employees sang lokal nga gobyerno sang sunod sang Cadiz diri sa Negros Occidental para magpaturok na sang COVID-19 booster shot kay nabase ini sa damlaglang memorandum nga gina-issue ni Cadiz City Mayor Salvador Badeng Escalante. Subong adlaw September 12 naka-schedule ang mga empleyado nga assign sa Cadiz City Hall, no? Ang Cadiz City Hall subong nga aga na siya, no? Ang karon sa hapon ang mga empleyado naman nga naka-assign sa City Engineering Office. Ang iban pagid naka-schedule September 13 ang mga empleyado naman sa General Services Department kag sa City Hall 1. Ang City Hall 2 abaning subong September 12. Ang City Hall 1 balay sa September 13 sila kung buwas sa adlaw sila. Ang mga empleyado naman sa City Environment at Natural Resources Office kag ang taga City Agriculture Office nakaschedule naman sa September 14. September 15 ang taga City Veterinary kag City Economic Enterprise Management Office. September 16 ang taga Philippine National Police, no, pati police ginaingganyo to nga magpa-COVID booster shot kag ang empleyado man sa Cadiz City Port. Ang ulihi September 19 ang mga empleyado naman nga nakadestino sa APC Community Affairs kag sa City Tourism Office. Ang importante ni suro kay Mayor Escalante kay isang gina-check niya ang datos ang Cadiz City kung percentage sa paghabalan sa mga tao to nga naka-booster shot. Tuman kanubo kaya ra pa lamang sila sa 12%. So malayo-layo pa ang dapat nila sa nga labuton. Now, hindi lang Cadiz City ang nagapatigayon sudi, kundi dabo-dabo pa sa mga local government units nagamahin sa subong na ginasaulog na Civil Service Commission o CSC MAF. Yari si Mayor Escalante sa Cadiz City. Na mapatigayon sang Pinas Lakas, no, na programa angot sa vaccination. And this September is Civil Service Month. Tanan ng mga empleyado sa gobyerno. So, munisling ko, there's no other way for us to show and celebrate our Civil Service Month na magpabakuna. No? Let's set an example sa mga pumuluyo. Kaya sa subong aksyon na rin, kanubo kayo sa amon booster shots. I think daw pila kami doon, 12% kami subong. No? Sa bilog na Cadiz is very, very low, no? Para sa akon. No? Ito hindi pwede and gina-challenge ko pumuluyo ang syudad na tagain nyo ko 50% vaccination, no? Booster shots rather, no? Kami mga workers in government should lead as an example sa inina drive natin. So that's why naging pakamain natin na mag panawagan sa mga empleyado, no? Hindi siya compulsory but voluntary nature with strong recommendations aton abe si ila mayor na magbabakuna, magkuha sang booster shot naton para to lead as an example kay Mayor Escalante sang sunod sang Cadiz. At pagkaroon ko lang ang tingog ni Governor Bolang Sokamati subong aga mayara siya sang pagklaro sa sining damlag lang ginapagawa niya nga memorandum man o kung mando nga nagahimo na lang optional ang pagsusang face mask dari sa Negros Occidental, no? Pero para sa iya mas maayo pagit kung mag-suksok labi na kung ara sa indoor nga mga lugar para sa eskwelahan, sa public transportation, kag mga matawo nga mga lugar. Ang kaksunugikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinovi. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you sa
salamat gidakson na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo. Layhunon tanay balita ni Akson Art Tayhupon sa Special Assignments. May balaligaan nga nagahatag sang diskwento para sa mga school supplies. Ginpasalamatan sang DTI, monitoring nagapadayon. Yari ang kaundan sang balita upod na kay Akson Art Tayhupon. Akson Art. Pasalamatan na sa ng DTI Negros Occidental ining pila ka mga stores nga way magani malakip ni sa listahan nila para magpartisipar sa diskwento caravan pang naghatag sa diskwento sa ginabaligya nila nga mga school supplies. Based ini sa first week by September nga ginakandak nga monitoring sang DTI Negros Occidental. In fact, sila nga way gid kita sa monitor nga nagpataas sa ila sining nga mga presyo kon baligya magluwas sa abiya sa mga basic commodities nga may ara gid man na kitaan sila nga may jutay nga increase pero ara gihapon nakasaad sa ginapagwa nga suggested retail price as of August 12. Sunod diri kay Ma'am Rachel Nofabli. Now sige ning ila monitoring para may baruan kung bala na nung epekto kapin pagid nga ginapaabot yang at hindi na gilman ini magpataas especially sa basic commodities since nga mayara naman sa natalana nga pagnubo sa presyo sang gatong especially buwas nga daw pero nga sini nga panugyan especially sa managatuan nila nga mga nagabaligya nga dapat kurano atong ginhatag sa ila sang DTI nga mga SRP dapat sundon ina no kay sige ang ilang himuon nga monitoring in the coming days. Sharing tagpamuno sang DTI Negros Occidental. Last August and sining early September naton nga monitoring may mga nag-decrease gani a little decrease sa prices although may gamay man nga nagsaka pero within SRP sila sa cities weekly ang atong monitoring diri sa Bacolod kag sa iban nga cities no sa iban nga cities once a month amon monitoring amo man sa mga municipalities sa school supplies bigla may ano naman sa school supplies nakipag-coordinate kami sa those nga nagabaligya school supplies so may mga may mga in-store diskwento caravan, meaning naghahatag sila mga discount. Bangani, hindi naman, waay na nalista sa school supplies nga ginamonitor namon, pero naghahatag na lang mga stores ang diskwento caravan, discount sale. Siyempre, dugay man nga wala nag-move, kasi wala klaseng, dugay mga wala na kayo uniform kabataan, damo ang may sale sa mga. Ang malang palayag sunrek sang pamuno sang DTI Negros Occidental. Ang atong balitagikan sa DTI Bulog ginatulong sa inyo sang Life Extension Super Fiber. Agod nga makalikaw kita sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kay Akson Art Tayhupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center mga kaakson no. Sa mga kaakson ta car aircon cleaning anay no para sigurado ang inyo siniblang nga kwan nga bugnaw sang inyo sining nga salakyan no car aircon. Una sa tamang serbisyo. Ito ang tanay seksyon na dyantiya sa NUCPO guidelines ang pagsuksok sang face mask i-align sang NUCPO sa executive order ni Gob Lacson. Kaglalaki nga nagakatulog sa Kubo ginatok-katok sang labo sang isa katapasero sa banwa sang Hinigaran biktima sini did on arrival man ho.
or dead on the spot, no? Patay gid din siya sang ginatok-katok siya sang labo. We have action na Jan Diaz sa Nokpo. Action Jan. Action Rex, kahapon nagpagawa sa executive orders si Negros Occidental Governor Bong Lacson may angot sa pagsuksok sa face mask. Then Action Rex nga palayag na base diri sa executive order number 2022-45 since 2022 nga optional na ang paggamit sa face mask para sa mga outdoor o kon open spaces o kon venues. Action Rex. Kasunod man kini kay nasang aga sa ginpagdirian nga flag raising ceremony dira sa may Negros Occidental Police Provincial Office. Formal na nga ginanunsyo ni Police Lieutenant Colonel Wilfredo Abordo, ang Deputy Provincial Director of Administration, nga i-adjust ang Nokpo ang ilang guidelines ng implementasyon sa pagsuksok sa face mask. Action Rex bilang kabayan sa health and safety protocol. Sunod diri kay Police Lieutenant Joseph Catalogo, ang spokesperson sa NOCPO, magasunod sila sa guidelines kag sa executive order ni Lacson kag i-adjust o kung i-align ni Action Rex ang policies nga ipatuman ilabi na sa mga public places o kung mga open nga mga area. Ang badiri ni Catalogo, they will allow ang publiko nga hindi kung optional abi masuksok sila kung face mask sa open spaces, pero encourage gyapon ni Action Rex nga magsuksok gid man sa face ilabi na ang COVID-19 gyapon sa may palibot. Pero sunod din sa ila in terms naman sa police policy ang arrest kag ang pagsaway o kung abing possible dabi nga mga apprehensions pagid hindi na nila ipatuman sa open spaces kung ang violation ng wala pagsuksok sa face mask in line ini sa mando ni Lacson. So rambal ka rin ni Catalogo, actually ang PNP yan nagasunod na sa may orders ng national government pinagi man abi sa Philippine National Police nga higher command, pero ang ilang sumang bagong nga policy is ginasunod nila ang mga local ordinances kag mga local executive orders rason kung dapat nila respetuhon ang mando mismo ni Lacson. Action Rex. Pero nagpandam din Nokpo na sa tanan nga mga aktibidad especially sa mga indoor locations dapat gid nga suksukon ang face mask. Action Rex. Except na lang gid kung essential o kung kinanglanon nga kakason ini. Pero dapat hindi frequent, hindi permi. Action Rex. Kay tiluyag nila nga mamintinar gyapon o kung naraba masunog gyapon ang ginatawag health and safety protocol. Ang bagay ni Catalogo hopefully nga maging klaro ini sa publiko kag sa tanan nga mga kapulisan below o kontra mismo sa may lower unit sang PNP. Action Rex. Yari si Police Lieutenant Joseph Catalogo sa interview. Yes, this morning it was naging part sa itong announcement dito sa NOPO that accordingly nga rin mas ginambal sa ato nga Deputy Provincial Director of Administration Police Lieutenant Colonel Wilfredo Abordo that the PNP is government it's mandated nga mahalin sa national headquarters as the pag-implement nila, and then also we're waiting also another changes or revision of the guidelines in implement ng PNP. As to the implementation and as to the observance of the proclamation of our good governor, we were obliged to that particular degree, and we will adjust our implementation of the program, especially on the issue of COVID-19. And in perspective naman diri sa sulod ng NOPO, nagahulat kami sa guidelines sa national headquarters, but in which since do nga wala pa yan sa pronouncement sa national headquarters as to the adjustment, we'll still oblige sa sulod sa amon ng mga opisina, still gina-require namon ang pag-wear sa amon nga face mask diri sa sulod ng o mga opisina sa Negros Occidental Police Provincial Office. Actually, sunod rin kay Police Lieutenant Joseph Catalogo, spokesperson sa NOCPO, nga draya sa sulod sa Camp Alfredo Montalibano kung sa NOCPO abi kay sa pila ka mga local police stations dapat magsuksok ng face mask ang sino man nga magsulod o kunyara dira sa sulod sa kampo kag sa Action Rex. Ang rason rin ni Catalogo ini bilang kabayan man sa health and safety protocol measures nga ginasunod sa PNP. Klaro lang ini adre nga daw sakop sila dira sang mando pero hindi niya open space ang mga police station amo man ang sulod sang Camp Alfredo Montalibano. Rason kung nga tanan nga police officers o kon personnel sukidya sang face mask. Action Rex labi na ako nagapansak sila sa publiko. Action Rex. So at least klaro na dapat ang PNP personnel once ara sa station o kunara di sa may kampo sang PNP masuksok sila face mask. No, bisa man baka pangara ka sa field
sang kampo face mask ang kinanglanon gid Action Rex. Sa iban pa nga balita, kuluoy man tabo sa isa katapasero dra mismo sa may Purok Ipil-Ipil, Barangay Kalapi sa may Banwas sang Hinigaran matapos sa ginatok-katok sang labo sa sulod ini sang kubo nagakatulog ining biktima nga si Alex Estrada, legal ang edad kag residente sa nga lugar. Sinulod din Action Rex ang suspect na upo di man lang nga tapasero nga si Russell de la Peña, legal naman ang iyang edad Action Rex kag residente ni sang Banwas sang Hinubaan. Kung mga pangayaw ini nga nagtapas dra, no? May katapas sa may barangay Kalapi sa Banwas sang Hinigaran, labi na nga niling season na subong. Yan kay iti problema diri kuno ining si de la Peña masami nga nagamaoy labi na kun hubog Action Rex. Susunod din kay Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr., ang hepe sang Hinigaran PNP, anti sa tabo ining krimen dogin saway kung ginakigan sang biktima nga si Estrada ang suspect nga si Russell de la Peña kay masami nagamaoy hubog permi Action Rex nagapangita sang gamo. Sang amo sila nga tempo Action Rex yung mga alas 11 na ang takna kagabi, siguro do lain la ang kung nang akig man ining suspect sa kay Estrada kay kumo ginakigan sa dito kay plano ni Action Rex ang paglabo, no, sining nga biktima kagin sulod dia sa isa ka kubo. Pagsulod sa Action Rex nagakatulog ining biktima ginatok-katok do sobra kuno pulo kalabo ang angkon, no, pila sining nga biktima nga manigito na mismo sang iya mga kamatayon. Pero actually ang badri ni Sabando dendo the spot ini siya galing kiti kabayan sila nga protocol and proper disposition gindala ini sa may ospital dras Hinigaran kag digtugin deklarar nga dead on arrival ni Dr. Jean Del Rosario Action Rex. Gin kasagilay nila ang hot pursuit operation nadakpan sining aga si Russell de la Peña kag gin bulgar Action Rex hindi lang siya isa ang suspect sa rekod sining krimen na isa pagit ka lalaki o kang personang apod. Laton ko nga ang Hinigaran PNP kaupo nila investigador ang nagpadulong na balik dito sa crime scene para magpatigayon sa mas madalong investigasyon kag pagkilala sa isa pa ka suspect. Pero tinagapatid diri sa bando ang motibo sinidre niya kakig kumo ginakigan hubog nagamaoy dito gurugin kainit sang suspetsado Action Rex. Yari si Police Lieutenant Neserato Sabando ang hepe sa Hinigaran PNP. Ang litis, nandito na yung suspect na si Russell de la Peña Canjiti. 15 years old, Pilipino, residente ba, Purok Barangay Isia, Hinubaan, Negros Occidental. Okay. Ano daw pong pinaka-motive nito, sir? Yung sabi niya, bandang daw siya, yung nakikigan daw siya kanina, nakakabi kapon. Nakikigan daw siya kahapon ng victim. Yan daw ang pinakakuan eh. Ito kasi yung si De La Peña, mahoy talaga to eh. Pag nalalasing mahoy, hindi sabi ng kapitan. Kapitan po. Tingin ko, nalalasing mahoy, lima. De La Peña. Action Rex, no, ang kabaligid naman sa statement ni Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando ang hepe sang Hinigaran PNP. Subong madali ni Sabando, base may update karon, matag sa sugang informasyon may angot sa nga krimen Action Rex. No? Sa iban pa ko rin nga balita, dumigin patigayon nga gamay nga sa fling dra sa may Nokpo, ang anay bitaw head Action Rex, bala diri sa Bacolod nga si Police Major Well Kulanag, gin Silo, subong sa Nokpo Action Rex from Iloilo. Ara naman sa Sanokpo, do may posisyon nga ginatag sa iya ang Negros Occidental Police Provincial Office. Balik tagikan sa Nokpo ang ka-aksyon yung aksyon dyan diya. So sabato na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mo malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kinaksyon na Jan Diaz sa balita sa Nokpo. Standby na aksyon na Eric Magbanwag ang ato sining mga out-of-town reporters. May tisihanay kulang balang imo sining lawas. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya ako makulang. Ay, Jimmy, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Apan mi permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi, kag isa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami
Sa motor sa ako, pretty gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kasi papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basit ko. Nadala, nagkik kami nga. May pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online. Mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya, ako mahulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko, sa anak ko baan ko, pero kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honor student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo
host ng Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginubakal cellphone kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi ni magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha na kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ang inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulanod nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata, goma, tagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayong nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlaw. Cross Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo! Aksyon
Radyo Philippine Standard Time, launa 21 aton oras, salyadahon tanay balita ni Aksyon na Eric Magbanwa, maki-update kaanay kita, no? Sining autopsy kag investigasyon bla, ang utos ang ginpatay nga alleged commercial sex workers sa Barangay Alihis, nakaligad nga si Mana. Anong update sini upod na kay Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Eric sa ara na, no? Ara na gani. Hindi na din mapaiway. Ako ka rin kung pwede pala paiway ko sa nanay mo. Oh, laban eh. At ikaw ya? Hindi man eh. Ayo di purma. Daw subong ka dito, tapuson ko na. Ang report mo eh. Para maglarga. Timing gid na matapos 10-7, no? Ayo di purma. Okay na. Oo. Ito parang ina sa imo mo. Ara na nga daan, gabit-bit na mo. Ito nakita mo? Oo, siya do. Oo. Siya mo lang nabantayan ka mata ko mo. Ayo di purma. Pagsakaya, lingko, ayos na? Niya ayos. Piyo na. Oo. Salakayon ta na. Ayo di purma. Ayo, nga mga buhay nga to, no? Ilang yan. Kanina ko nakando ka namin isang feeling, ha? Oo, feeling. Ay, may ginapinta kita, no? Oo, laban eh. May labot sa maginapinta, may nagasinip kanya, may harap, bakit karoon? May harap pa. Karoon man to, guro, Tingba na lang, Ati, unahon talang yan, yung isa ho, tapos ang isa, buwas naman, ukon Merkulis, piyo naman, piyo ba? Ayo di purma. May papamati ka kay Doc Kiko da. Ayo di purma. Ara na. Ano gay ka? Basta magsiling kong ara na ya. Ate, sige. Kaya itungan kita, no? Matungan. So, ini yung mga siya, mano? Dawa, no? Dawa. Pagkatason niya? Ate, nga. Siling ni Ronald, ito mayo, Alis una ya, mayo magidman niya? Oo, gani man Huwag man niya kung ano Kung ano niya, wala na problema da. Si Toto Janfok, anay base kung maka-text akon, di bla? Janfok Hunyo, bla? From Talisay. Toto Jan, liog tanay di text be sa akon, be? Base kung may number pa ko na siya, kung why na. I-text lang ko, i-message lang ko sa Facebook, Facebook kay kinanglanon taka mo. Sa di na siya? Jan Fok Hunyo sa Talisay, Blau. Taga-monitor gini sa kada udto mo. Sa di na siya? Ha? Sa di na siya sign? Ang buta sa di na sa. Basta ginaparawagan lang Sige. Jan Fok Hunyo. Dara sa Talisay, Blau ni sa mo. Basi kung makakontak ka di sa akon Facebook, message lang ko di. Ate, ara na sa dugay Ara na sa? Ara na sa dugay da. God. Ayo di purma. Do imo gini sa mong siman, ha? Nga, Di para gini sa imo, Para sa imo man, dugay. Ang kayuhan, ara na sa imo. Tapos? Ang kapanawagan, ara naman sa imo. Tapos? Di, wala na. Ayo di purma. Lain sila. Ayo, sige lang wala. Sige Kailan ka, Andre, chimpo mo lang ka na tawa. Actually, gikatuan nila ang lugar to lang nga ginapulian sa Bugao. With the investigator sa station number 7 ni Police Captain Emer Bonilla, isa na kabulan to nga wala to kay puli-puli ng Bugao. Pero sila ni Police Captain Emer Bonilla, gina-check nila ini kada adlaw, kada gabi ang Golden Field Commercial Complex. Kaya may nakatimbre sila nga daw kapamulian sa county actions kasi ni Captain Bonilla amo ning Bugao nga makahatag sa clarification as to sa nano gid natabo sa gini kagwang Bugao ne. Wala to kapuli sa barangay Singkang. Ikatuan nila pang balay sa barangay Singkang. Mga isa nakabulan, wala to kapuli-puli ng Bugao to. Ay, bile? Oo, kay nagpaupol si Captain Bonilla kay Kapitan Rosili Distrito, Kapitan sa Singkang. Di mga isa nakabulan, wala kay kapuli-puli na sa ang Bugao. Pero dili sa permi, kisa ko nung gastan ba si Golden Field, at sabay nga kada gabi, kinakatuan ni permi ni Bonilla, kay pasip masambahan nilang Bugao. Di kaya mo na siya makatag sa clarification mo.
kung sino to ang nakatransaksyon sang buga sa sang tong napatay antes pa na masapwa na iya nga bangkay akson Rex Cantong. Di wala po sina ang bugaw gapati man si Captain Bonilla nga may ideya siya o atong nakatransaksyon sang napatay nga si Rovili Mahinay nga customer ya Action Rex. Kiti kapati si Bonilla nga customer posible may kilaptanan sa kamatayon plus ngang buga may ibalo sa sining kamatayon sang sining si Robilin Mahinay Action Rex. Ang parte ito sa gen request sa pulis nga autopsy sa bangkay ni Mahinay Action Rex nag-refuse gining pamilya. Tungkol siling ko na pamilya, wala na lang na yan na autopsy sa bangkay ni Rovili Mahinay. Pero siling ni Bonilla, hindi man na makamtar sa investigation nila kasi may harap man yung medical result sa hospital ang ining napatay matapos nga gindala nila diri Action Rex bis ina sa magwaya nga medical examination Action Rex. Yari si Captain Bonilla sa dukal siling nga informasyon. Action Eric no gali nga to ni investigator ni tas nato previously nga i-follow up ni ang bugaw nga ning munising kabingdanan nga napatay ni siya kung sino customer ang gitagaan niya ni. Pero sang nangayo kami to bulig Action Eric no sa barangay kapitan mismo sang barangay Sigang Airport. Nagpuput kita dito sa ila barangay Tanod kag ining nasambit nga bugaw is nowhere to be found na kay suno sa information nga na-receive sa atong investigador daw more than a month na ako naway nga puli. But then again ya kita Action Eric no every night no garandom kita kadto dira. Ay basi matimingin naton kay kung kisa ko no arag sa may Golden Field Action Eric. Way gid sa nato nakita pero ang naganihang balko every now and then na random naton kadto siya da kada gabi kay basi bala makita siya da para maibitar naton kadto di sa station kay basi kilala niya to ang customer nga ginatagan niya. So kung tanawon mo may participation ni siya pagkadula sa aton nga suspect kay siya ang last person nga nakontak sining biktima. At the same time, ang family man ni mismo no medyo on the course sa haya pa so nag-aata na chance nga kung malubong na ning biktima para ma-follow up nato ni kag makilala kining suspitsado nga nagpatay sa commercial sex worker Action Eric. Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sa Police Station number 7 nga wala untad nga nag-follow up sa sining kaso nga pagpatay sa isa ka commercial sex worker dira sa may area sang Circumferential Road, Purok Progreso, Barangay Alhisa to September 8 sang gabi. Report kay sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Pagmano nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Live extension na vitamin D3 anay, no? Ginarek Tamang serbisyo. Alang-alang lagi ni gurong report ni Akson Roger Gotib gigaga ni Akson VG apasible, no? Pakarunan talang ina pero tirahon ta na yung balita ni Akson Nelson Patinio. Apat ka mga suspect ini nadakpan sa aktoho nga nagahupot sang illegal nga droga kag armas lutang sa syudad sang San Carlos. Yari ang countdown sang balita Akson Nelson. Action Rex illegal nga droga kag armas lutang ang nakuha sa mga kapulisan sa akto nga sa posisyon
sa isa sa mga sospitsado sang ang kapulisan nagpatigayon sang follow-up operation sa ginreport nga ginawatay sa among nga lugar. Ang mga sospitsado ang natabuan nga amo sa lugar samtang may investigasyon nga ginapatigayon ang grupo ni Police Lieutenant Rodney Sarona, Police Staff Sergeant Dwight Fajardo kag Police Staff Sergeant Epifanio Mercado sang Theft and Robbery Section sa San Carlos PNP sa Greenville, Bato, Barangay Rizal sa among syudad kahapon nga adlaw 7 11. Ang mga sospitsado ang ginkilala nga Sanday Christian Mahinay, 29 anyos, Remy Aguilar, 28 anyos, Jeffrey Inabia, 33 anyos, kag Jesus Villacruces, 23 anyos sa amuman nga lugar. Action Rex, nakuhaan ang mga ini sang 5 ka mga magagmay nga sasi, ginadudahan nga may unod nga shabu kag isa ka unit sang 38 caliber revolver nga mayara sang 3 ka mga bala. Ginabulubanta nga may 1 ka gramo ang ginadudahan shabu kag nagabalor sang 6,800 pesos. Sa karon Action Rex detinado ang 4 ka mga sospitsado sa custodial facility sang San Carlos PNP. Report gikan sa siyudad sang San Carlos, Kaaksyon yung Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Nelson Patiño sa mga kaaksyon ta conservation ang problema ninyo. Balaw kang conservation amo ni siyang Iloilo. Standbyan ay matagtapilang ka mga komersyal sa Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Dr. Pinoy Squalin Capsule. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo. Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang inisyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiolo. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod yung matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani, magkuha na sang imo coupon, basi ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon pag magpatiyog sa roleta. Diri ang baluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa
ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang Alam ta sa tiyempo, diri sa ato sini nga pangalagad mga kaksyon amon sa kanginan, pasensya ginang wayta malabutan na pigado kita sa oras sa buwasa. Ma-try kita base kung may tsansa ti pangbasahon ta ang inyo sini nga mga greetings, no? Sige, salamat gid mga kaksyon namon sa kanginan. Sa inyo sini nga pagpakigupod sa isa ka edisyon sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life, igasunod na sa dili lamang madugayo. Pod kay Aksyon, Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaksyon sa kanginan Aksyon, Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon